Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 13 na bulan sang Mayo tuig 2020. Ano ang mga balita kag mga isyo nakibot kita sang hinali lang nga gindeklarar sang Malacañang ang mga lugar nga ipaidalom gihapon sa Enhanced Community Quarantine kag General Community Quarantine kag ang mga lugar nga posible kakasona ang ECQ kag GCQ. Nagkalain-lain nga reaksyon ang ginpalayag sang pila ka mga government unit sa bilog nga pungsod Pilipinas pagkatapos nga posible kakason ang community quarantine Mayo 16. Amo ini ang ginkakibot man sa pila naton ka mga kauturan labi na gid sa syudad sa Bacolod kag riyon size nga aman ang riyon nga ginkonsiderar hindi na tuman ka makatalagam o kon low risk na nga hindi na pagpaidalom sa General Community Quarantine kag Enhanced Community Quarantine pagkatapos sang Mayo 15. Ano ini nga mga riyon? Ang riyon 1, Region 4 DASB, Region 5, Region 6, dala kita, Region 8, Region 10, Region 12, kag subong man ang BRRMM. Ang buot silingon, sumatotal daw 41 ka probinsya niya ang ginatunan kag 11 ka mga syudad ang posibilidad nga basi makakasan sa nga gitawag nga ECQ kag GCQ. Di reaksyon sang pila ka mga local government unit nyay daw kagulpe sang mando nasyonal labi na gid ang syudad sa Bacolod kag ang probinsya sa Negros Occidental kag Region 6 sa Kabilugan. Ang report nato nabaton ang probinsya sa Negros Occidental pagi kay Gobernador Lacson mag-aapila sila nga ma-extension patubtob Mayo 30 ang General Community Quarantine. Ang syudad sa Bacolod, ang report nato nabaton posibilidad bangod sa kalipot nga panahon base kung hindi na sila mag-apila pa. Ang buot silingon, kung hindi ka mag-apil, kung hindi ka mangabay, nga may extension, balik kita sa kinaandan naton nga pagpangabuhi. Ano ang matabo kung kakasona ining Enhanced Community Quarantine kag hindi na manaog pa sa General Community Quarantine. Amo ina ang talakayo naton sa aton pagbalik. Lakip na ang ginahulat naton nga statement gikan sa alkalde kag posibilidad pila ka mga idoso nga resolusyon sang sanggunian panglunsod. Ibalik tayo na pagkatapos ang mga ini.
Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na sa inyo pag-ehersisyo ni magkalipat ha, mag-detoxify gid, inom gid DTX 500. Kaya ang DTX 500, nagatinlo sa inyo dugo, nagasilig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagabulig panubo sa inyo blood sugar bangod sa mga organic compound niya. Ang bisin, charantin kag polypeptide. Gani kung mataas ang cholesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, DTX 500 na ang inyo kinhanglan. Labi kag labaw sa tanan pabakuron ang lawas, ibato naton sa anuman nga pamalakihan nga may mo magtapik sa aton kalawasan, makalikaw kita sining kagaw nga COVID-19. Kung mabakod ang lawas, dipinsada ko ini sa mga pamalatian. Gamit gid DTX 500 adlaw-adlaw. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Dire kita mamangkot kita kagulaton ta ang anuman nga pahayag ni Mayor Bing Leonardia. Kung hindi kita mag-upod, kag hindi kita mag-appeal dito sa IATF kag national government, kag kay Presidente Rodrigo Duterte, nga hindi na kita maghatag extension sa aton sin-enhanced community quarantine, ano ang matabo sa syudad sa Bacolod? Number 1, kakason na bala ang korpyo. Number 2, kakason man bala ang checkpoint. Number 3, kakason man bala ang number coding. Number 4, kamusta ang social kag physical distancing? Mabiyahin na bala ang mga dipasahero nga salakyan? Mabukas na bala ang mga mall, mga negosyo dire sa syudad sang Bacolod? Amo ina ang mga palamangkutanon sang pila ka mga sektor kag pumuluyo sa Dakbanwa sa Bacolod. Pero ako ya sigurado, mintras tanto, nga wala baksin, kag wala pa sang tambal nga natukiban batok sa COVID-19, bisan sa kinaandan nga pangginawi, magabalik kita temporaryo, pero hindi gyapon normal. Gapati ko ang aton pagpangabuhi. Mintras tanto, wala bulong, wala baksin nga matukiban batok sa COVID-19. Ang aton paabuton kung ano nga mga tikang ang himuon sa aton gobyerno lokal. Hindi kita dali-dali, guro, magbalik sa ining kinaandan ginaton nga mga buluhaton. Kung madumduman pa si Mayor Bing Leonardia sa nagligad nga simana, nagsiling nga ini hindi dapat pagulpihon kay base kon mabughat kita. Gin halimbawa ya, nga kon matabo ini, daw mga sapat kita nga binuyan sa turel, nga magtinumbo-tumbo. Tiyan mo na niyo, ang ginahulat daton, hindi gikuno magdali-dali, hindi pagulpihon, kay basi mabugat. Tihulaton ta, taga Bacolod, kon ano,
ang mga tikang nga imuon sa mga opisyal naton sa syudad sa Bacolod kung hindi na kita mag-appeal pa nga may extension pa ang enhanced community quarantine. Amo ini ang bantayan ta posible karon nga adlaw may bagwa nga palayag ang mga opisyal naton sa syudad sa Bacolod sa pagpamuno ni Mayor Bing Leonardia. Lakip man, hulaton taman kung ano ang opinyon ni Congressman Greg Gasataya, kag miyembro sang Sanggunian Panglunsod. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasai 48. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang Dr. Alfred's Green Coffee. Radio Philippine Standard Time, Lasai 51 na. Oh, nakalon na kamo? Loan na subong. Pero, pilion mo gid ang pinakanubo saka kung mag-loan ka para sa chattel, ATM loan ninyo, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan ninyo, pareho sang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, pareho sang construction kag renovation. Kadto ka sa may pinakanubo saka Pederlep Blending Corporation, ara lang sa second floor Carmen Building, Lesares Avenue, Bacolod City. Nagbutang sila sa satellite nga opisina para mas mapos pagin ang pag-loan ninyo dira sa door 104 XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Yaning Metropolitan Corporation bala. Nagbutang man sila sa satellite nga opisina sa Dalan Guria sa Corner Yungke, La Carlota City. May araman sa Dalan Mabini, Sonpor Das-e, Talisay City. So, kung mag-loan ka, pilia ang pinakanubo saka para hindi ka mabudlayan magbayad. Pederlep Lending Corporation ang inyo kantuan
second floor, Carmen Building, Lisares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53. Kung magbalik na kita, dire sa Bacolod normal na ton, kay te, luwas sa pila ka mga pag-implementar sa pila ka mga precaution o kon limitasyon sa syudad, kundi balik man trabaho, balik man biyahe. Ari ay, may problema kita. Bag-o lang makabalik kung makabiyahe gid man ang mga dipasayro nga salakyan, may problema sila. Base kon pagbalik daton sa pagpangabuhi kinaandan, base mabatyagan ta naman ang singgitan kag pudag-pudag sa dalan sa mga driver. Kung magbalik biyahe ang dipasayro nga salakyan, may problema nga ginatubang nga aman. Sa dalom sang Memorandum Circular 2020-017 sang LTFRB, kay malain sinipirmado gid ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi na makabiyahe ang mga daan nga salakyan. Ini problema naman ini. Sigurado ko maibwal ini ang pila ka mga federasyon, organisasyon sa mga driver dire sa syudad sa Bacolod. Pinsarabla, pila ka bulan mula makabiyahe, pitik sintas, pagbalik normal, pagbiyahe sa di pasayro nga salakyan, hindi na makabiyahe ang daan nga mga salakyan, gulpi lang. Ti ako ya, gapananaw ako, nga purti naman ini, ang pudag-pudag kag singgitan sa pila naton ka mga kauturan, labi na gid ini nagapanag-iya sa salakyan nga mga daan na bala, nga hindi pwede kag hindi pagtugutan nga makabiyahe. Ti dako ini nga problema nga atubango naman sa mga operator kag mga driver. Pananaw ko, porte naman Daw ginapananaw ko ng singgitan kag pagbalik naton sa normal nga pagpangabuhi dire sa syudad sa Bacolod. Sa nasiling ko na mabatyagan taman ang singgitan sa mga operator kag mga driver sang di pasahero nga salakyan. Wala pa malubad ang COVID-19, pagkakasang ECQ kag GCQ, ara naman, problema naman nga tubangon ang protesta sa mga operator kag mga driver kung i-implementar na nga hindi na pagtugutan nga makabiyahe ang mga daan nga salakyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Bitaw ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna alas 7. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal, subong man balita artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon